Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga informasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Hello, good morning. Good morning. Ari naman kami sa amon nga every Sunday program diri sa Action Radio. Vice Gov in Action. Action Radio. Kaupod ko ang akon nga isa ka gwapon nga amigo. Happy Valentine's. Happy Valentine's. Board Andrew Montilibano. Mayong aga sa tanan na taga Negroso sa liwat. Happy Valentine's sa inyo tanan. Board, though nakapula. But anyway, sige lang. I-address tamayo inakron. Subong man ang aton nga ini siya isa man kagapuhon nga opisyal sa probinsya, pero ang akon man niya parente ang aton nga provincial veterinary Doc Disena. Doc, good morning. Happy Valentine's. Happy Valentine's, Vice Governor Jeffrey Padilla Ferrer. Kag good morning sa aton maukod nga mga tagpalamati sa Action Radio. Good morning, liwat. Thank you very much, Doc. Balo ka nga rin si Dr. Disena para nga gusto taman mabalaan ang programa sang probinsya labi na gid sa livestock nga gina-provide sa every association diri sa probinsang Negros Occidental. Board Andrew? Kami ni Doc Disena ni upo di kami no kay tungod nga ara sa aton kag kita diran sa Committee on Agriculture kag ini upod gid na ang aton vet no. Pero una sa tanan gusto ko gid i-congratulate si Doc Disena sang aton move as early as 1 year and a half ago no kay until today, we are very proud to say na sa measures na ginubra sa aton probinsya, ang Negros Occidental wala kita problema sa ASF. No, we are very much ASF free. So, Doc, congratulations for that. Congratulations, Doc. No, sa imo nga paghatag sang idea kag sang pagduso sa probinsya sa gininggaan naton ordinance nga hugton gid ang pagbantay kay para hindi kita masudlan sang masakit. So, but before anything else, gusto ko lang maghatag man sang respeto sa aton nga mga televiewers, sa mga listeners kag outside the country, sa foreign countries naton nga mga kauturan ara daga monitor sa aton to give you an update
of all these programs namon sa province. Kag siguro i-greet na lang ni sila Board Andrew nga happy Valentine sa inyo diri sa probinsya kag mga kauturan naton sa araman ga tanaw sa aton sa foreign countries. Sa mga OFWs naton, happy Valentines. Kag isa pagid ining programa daw na happy man kita kay ika third week na namon ini. Pero sa first week why siya ka attend. Second, gina-invite galing kay may mga obligation kami. And this is our third week. Gina-welcome naton ang presensya sang aton pinalangga nga gobernador, Governor Bong Lacson. Gob, thank you very much. Good morning, Vice Gov Jeffrey, kag sa mga nagapamati subong. By the way, unahon ko gila na i-greet ang mami ko. Happy Valentine's, no? Si Mami Mencio. Why siguro siya gapamati subong, pero basi may kakilala siya. Siga na lang ng si Apo ko. Tita, happy Valentine's da. Subong man sa akon man nga asawa, sa mga kabataan ko. Happy Valentine's. And of course, kay forever ko, no, kay EBY, Happy Valentine's pa. Uy, grabe, kita mo. Laing gidya ang love pare mo. Ikaw, Board Andrew, basi may... sa akon niya mga tuntuod niya, mga amigo, nga arada, nga celebrar man sa Valentine's Day, kag sa mga friends naman niya, mga girls, Happy Valentine's Day man. Mayo bisita mo di subong si Dr. Tisena, no? Kay Gob, last pagsasyon, invite ko siya. Sili ko para to update the province man kung anong aton nga mga ginaobra, especially ang imong programs kag priorities para sa probinsya. Para matagaan man sa situationer subong. Yes. No? Sa mga nagapamati kay kabalutan ng ASF gapalapit sa aton. Naisama na yung explain karon ni Mayo i-explain gini Dr. Disena. Perfect choice for the week. pero Gob, ang imo man karon, ang imo man nga priority programs naton gusto man mabatian sa madabutan sang aton nga programa ni. Not only in the province of Negros Occidental but also sa mga foreign countries nga naga-monitor diri sa aton. Worldwide kita subong pati sa YouTube do. So sige Doc, iatag ta ang oras anay sa imo para to keep update sa aton nga mga kauturan diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga programs naton with regard to your agency. Yes, good morning liwat Vice Gov, and ginakalipay ko man upod ko di ang akon nga boss, no, si Governor Lacson, kag ang aton chairman sa Committee on Agriculture, board member Montelibano. Well, ang aton probinsya, ang programa nga ginasandigan na mo ni Gob, ang Mihurar di Rasa, no? Ang Lacson Ferrer administration, ginapatigayon ang genetic improvement sang kasapatan, no? So, may ara kita gin hatag nga mga breeder nga baboy, breeder nga manok, as well as mga breeder nga baka and kanding. So, in terms sa baboy, ang programa sa probinsya na focus sa artificial insemination sa baboy kay para madasig magdamo. Ikadua, dasig madalagko kay mayong rasa. Okay? So, mga tisoy kag ang nagapungko sa probinsya, dapat tisoy man ang aton nga mga sapat. Parehas kagwapood sa aton, gobernador. Sa aton. So, Vice, I would like to inform the public nga ang probinsya nagaproduce na ya sang tisoy mga baka, no? May wagyo kita nga na-produce diri sa farm, breeder farm na mo. Kag Angus, miyara man, kay ginakross na to na siya. So, may AI. So, in terms ng manok, may ara kita nga crosses na siya sa mga free-range chicken, mga 10 na siya pila ka crosses, kay para dalagko siya, nga dali maginansiyahan sa mga pumuluyo.
So ang inaugurar ni Governor last year, mga 4 ka AI center sa baboy, kag meat shop pagid nga 11 ka meat shop, para mismo ang aton Alliance of Hog Raisers mismo ang magbaligya sang baboy. So maginansyahan nila from production to marketing. So damo pa sigub ginahatag nga mga programa like ang sa feed component, subong ang kulang sang mga manok baboy, ang pagpadako sa ila baboy from 50 kilos to 80 kilos. Kay dako ang ginansya kung maka 80 ka to 105 kilos, kay dako ng imo carcass weight. So, ang programa ni Governor na sandig sa pagbulig sa rural development. So that's why makita naton nga maghatag sa manok asa sa putok-putukan sa bukid, kag may mga para-vets dira na assign. Kag kada sektor sa pagpadamo sang sapat, may mga asosasyon nga gin-accredit sa probinsya para direkta nga mahatagan ni Governor sang iya nga bulig. Kag gintuman ina paagiman sa suporta kag approval sang inyong sang sanggunian panalawigan paagi sa liderato ni Vice Governor Ferrer. Well, actually, Doc, amo malang na iyang amon as a legislation kung whatever programs in the project nga ginahatag sa amon, ginapasa dira sa panglalawigan, coming from the office of the governor, inaya basta sa kaayuhan sa probinsya, ginaaprubahan namon. Kag inaya priority project man sang aton nga pinalangga nga gobernador. Yes, go, basi may idugang ka? Well, actually, na-mention na ni Dr. Dicena ang foundation no, sa programa na to, no, as far as hog raisers and all livestock. No? But of course, ang concern really now is ASF. No? When we took our seats in 2019, amo na gidang una na problema na ginatubang sa probinsya. And so far, we have managed to prevent ASF from coming in. But it's getting more difficult because, as I said, sa unang start lang ni sa Luzon, and then igo ang Mindanao. No? Subong ara nasa parts of Visayas, no? Mga Leyte. The challenge is there. And so, Doc, maybe you can explain no, kung ano ang mga programa na ginahimo nato no, to try to prevent ASF from coming in. Well, thank you, Gob. Sang naigo ang Pilipinas sang July 2019, ang probinsya, amo gito ang pag-o-taking ninyo no sa gobyerno. Then nagbihon dayon kita sang isa ka ordinansa nga ginpapasar sa sanggunian sang November 2019 no sa liderato man ni chairman sang Committee on Agriculture si Board Member Andrew, napasar November 2019. So maging create nga mga team no, quarantine team, nag-hire ang probinsya sa mga gabantay sa ports and seaport kag sa airport. So may team man sa information, sa legal, kay damo nagapasaway, then may ara kita surveillance team. So sobra 20 ka empleyado ang gindugang sa probinsya para mabantayan mismo sa San Carlos, sa Escalante, sa airport. So ang airport gidugangan manigobda sang mga job orders diri sa Bredco 24/7. Then ang sa Kabangkalan kaupod sang local government kay Mayor Saiko, kinbutangan naton sang checkpoint kag sa Hinubaan may checkpoint. So good sa pag-implementar sining ordinansa nga ginpasar sang sanggunian panlalawigan. More than 32 tons ang na-confiscate kag napabalik kag nasunog naton. Ang more than 5 million pesos na siya ang value. Subong palapit na ang ASF. The Saturday go may cases na sa Masbate kag ang Leyte Galapta man dito sa Mindanao. So far ang aton nga preparations kag ang implementation sa ordinansa kaupod sang private sector kag sang aton mga partners LGUs kag ang pagbulig no kooperasyon sa mga pumuluyo na prevent naton. And I pray nga ma-continue naton
para mabinipisyuhan ang aton mga manugbaboy. Kay gasaka ang presyo sang baboy, kay kulang ang populasyon sang baboy sa Pilipinas by 30%, no? Sa bilog nga Pilipinas, more than 5 million ang nadula nga baboy. Doc, there is a suggestion now, no, na ini mga trucks na gasulod diri sa probinsya naton na Gabakal baboy. There is a suggestion na iban naton yung trucks, no? Anong imo opinion sila? Right direction ginago, no? Kay bala mo ang truck nga nagdala sa Iyawan, amo man ang truck nga nagapamakal di sang baboy. So, ang findings, scientific findings, nga ang mga iya nga waste, kag iya nga mga balas nga ano sa iya nga guma, kag ang tao mismo, ang driver, ang ara sa iyang salakyan, biskan ano ni mga cleaning, may mabilin gina siyang debris. So, scientifically, isa na sa major cause sang pag-transmit sang virus. So, ang probinsya dapat maghimo man sang regulations nga dapat hindi kasulod ang truck nga ginhimo naman sang Cebu. So, may mga may mga conditions. Ang downtime dapat 7 days, kag ang truck nga gina-register dapat kina-register ni sa gobsang Department of Agriculture So dapat within 2 regions lang, Region 7 and Region 6. Dri lang yung truck hindi halin sa Manila kag Mindanao. Yeah. Na-mention ko ni Vice, no, because we will need the approval of the Sangguniang. We will need an ordinance or a resolution, no? And so soon I will forward a request, no, asking that we ban trucks, especially coming from affected, no, areas of ASF. Yes, Gob just said your transmittal lang sa panglalawigan, and then we will discuss that thoroughly, especially nga kung needed na niya para sa protection sa province ta nga mga proposal himuon tagin na Gob kung ano da kag dason daw nga nami subong kay ga-observe kita sa protocol. Ang protocol nga natawag ko di ang ayan si Gob mag-angkor. So Gob, ikaw Sabi mo, Vice, ang atong gina-protect dire ang backyard racers naton, which is even bigger, no, than the commercial, no. So amo nang atong gina-protect subong. And, just recently, ga-enjoy ang mga backyard racers naton. Ga-enjoy sila sa presyo. Nag-improve man gid, no? Especially pag sulod na sa Manila, Gabakal na sila. But of course, may reaction sa Manila, nagmahal na gikuno ang But Gob, there's this one issue no kay na before nga mag-start ang aton program. Mga ni mangkot kami kay Doc Dicena nga it is true na ang let's say example outside the province of Negros Occidental, gabakal sila diri sa aton sang pork nga barato, and then they will sell that outside in Luzon nga daw kamahal amot Doc kung tuod kina. Well, ang aton na pagwa halin sang July last year to December, more than 10,000. So, ang aton na pagwa ni January, mga 6,000, no? So, surplus kita niya, Vice, kan Gob sa aton sa probinsya. So, ang presyo sang aton baboy naglaga na 150 sa backyard sang Live sang January. 2 weeks to siya. Then, gaabot na sa Manila, 280, no? Ang live weight. So, kung imo lang taon, gulpi lang ginubuan sang mga traders, kag sang mga financiers sa Manila. Paghambal nga disallow na ang may price cap sa Manila, nga 270 ang presyo sang pork. Kay kulang gid man ang baboy. Wala sila kabalo ang aton baboy aga kadto sa Tarlac, sa Pangasinan, kag as far as north kag sa Cavite and Batangas. So hindi siya sa Metro Manila ang shipment. So dako ang ginansya sang farmer naton kay ang production cost na sa Vice ang 120 subong ang presyo, 85 to 90 lang production cost. So ang farmer may ginansya nga 30 pesos.
Galing kay kung imo lang taon, kung 65% ang carcass recovery sa 100 kilos, kung 120 pesos per kilo, so 12,000 ang bilis ang baboy, di ba? Nga live. Yes. So kung iyawan mo, ang 65 kilos, That is dapat only- 184 pesos lang na siya ang karne. Pero subong sa Bacolod, 260. Teka damo ang, although may mga gasto gid man sa labor, sa transport, pero dako ang ginansya sang manog mga trader, Gob, no? Amo may, nang- may dugang amo si nang- Gob. Oh, no? Ah, okay. Correct na, no? Ang punto diri is, 2 weeks ago, nagreklamo ang mga vendors. Nung gimbaso nila mga racers na nga nagsaka ang presyo. Actually, hindi mga racers eh. Ang traders, gidyang gaginansya. In fact, after nag-issue sa price cap ang presidente, right away, nag-drop ang live weight by 20 pesos. I think, no? 30 pesos na drop, no? Pero kung kadto ka sa merkado, magyapon. Mahal gyapon. No? So, it was never the hog racer, especially yung backyard, na nagpasaka sa presyo. Nag-enjoy sila. So meaning, Galigob, ginamonopolize ni sa mga traders ang price, kaga mo Well, sila. ever since, Vice, no? Sinong gaginansya? Hindi ba Traders mangkid, no? So may ara kita nga mga watchdog about that sa price o kung pila manggid ang ano nga makabulig kita ya sa to increase the profit o kung income sa aton ag racers. Yes, Vice, no? Every week may ara si Gob sang price monitoring sa presyo sang karne, itlog sa bilog nga probinsya para mabalaan sang pumuluyo kung din sila pwede mabakal sang bulo barato. Ang Bacolod 260, ang sa Murcia 210, ang sa Isabela 190, ang sa Cadiz pwede gani mapadlagan 200. So, ang ginobra ni Governor, nagtukod kita sang meat shop para sa mga hog racers. Dito sa Cadiz last year, nagreklamo si Mayor Bading nga ang asosasyon mga baligya 180 lang. Ang sa Tapangco, Yabais, tag 220. So, istoryahan niya nga, hindi masyado panubuan kay barato yang ilang cost, ang production cost, kag ila pag-iyaw, gamay lang gastos. So, mabarato yung mabaligya. Sa munang programa ni Governor, nga mismo ang manog sagod ang mabaligya. Padamoon ta ng meat shop, no? Because ang benefit diri mga consumidors, kay bas nubo man gid ang presyo i-compare mo sa merkado. Yes, of course, kung ang consumer gob nga magnubo ang presyo, advantage kinaya. Correct, no? Kung So, itanawon mo, pati pagid ang nagasagod sa That's baboy. always the bigger majority. Di ba? Oh, diri kita sa majority. Kung nagreklamo man si Mayor Bading, pero gasmile man siya. No? Kaintindi man Kay siya. chindi siya. Kay nagnubo ang presyo. So sino ang beneficial sina kundi ang consumers. Correct, correct. Yes, Doc. Gusto na siya, Vice and Gob, no? So, that's why ang mga LGU, asosasyon na mag-produce kag magbaligya, direkta, at least mas mile pa ang mga pumuluyo kasi sila mismo ang dira mga benefisyuhan, ang kwarta ga palibot lang. That's why si Gob may mga plano pa na siya nga dugangan pagid i-restocking ang iaton nga mga manugbaboy. Kay dapat ang aton nga breeder stock dugangan mo every year. Kay subong 470,000 ang population ta compared sa 2017 nga 500 plus thousand. And by the way, Go and Vice, number 1 kita sa bilog Pilipinas in terms of backyard racing. Uy, very good. Then tapos may request pa po kami ni Governor sa kay Mr. Ramon ang sa San Miguel. Kay kinsirado nila ang ilang Monterey nga commercial farm sa Bukidnon, 5,000 sow na siya. So para ibutang nila sa backyard. So i-avail sa probinsya na siya nga mga genetics para mismo ang backyard ang magpadamo. And technically, Who will provide the materials daw? so ginatingwaan ta nga sila mismo may ara na sila nga mga partner breeders ang aton madugang man kita kay dako ang kakulangan sa Pilipinas. So kung kita di sila mismo ang mag-supply sa Manila kag Mindanao, dako ni siya nga mabulig sa local economy. By the way, ginastoryahan man, siyempre ginastorya subong ang vaccine pati sa COVID. May istorya man vaccine para sa ESF, no?
most likely halin sa Vietnam. Lang Vietnam sa Halin sa Vietnam, no? So, we have already notified at least the region, DA, na ikaso ma-available na, hindi tama lipatan diri sa Negros. ESF and foot and mouth dalaman na datanan. Okay, so, I think, amo naman ng Monterrey, no, yung strategy nila diri na ma-close sila operation, hulaton lang nila ang maabutang vaccine before they will start again repopulating. So, Yes. Very important manigob ang aton gina-discuss because this is part of our food security in the province. And especially ti Valentine's Day ang lab naton ginhatag ta ang lab naton sa pagserbisyo sa aton nga mga constituents diri sa probinsya. anyway, we are in touch with DA, no, both region and national, na in kaso kung anong programa ang especially halin sa national office ng DA, maka-beneficyo kita. Hindi ta magpaulay. No? Board Andrew, kadamo sang imo nga no nga text da i-greet na sila ron ang isa nabili naton nga 10 minutes kay dalon taman kung sinong gusto ni Gob nga mga i-greet naton for Valentine's Day na binagid kay Doc Dicena. Go board may something to say? Yeah, at least na, since we're talking about ASF, amo to ginambal ko nga siling ko, at least we made our first step already. Di kami agob gahulat na lang kami sa pang sasanggunian nga kung ano nga aton next step para maproteksyonan ta ang aton ang diri nga aton pumuluyo sa Negros Occidental. No, so we can do it fast anyway. Every Tuesday may session if it needs na ma-special session ta para sina why gid na iya problema para nias kayuhan sa aton. So partner, Kay tagtagin ni kay Gob kay tagtagin kay Gob din tanan Gob, especially ang imo nga priority program sa probinsya yes, no? So there are other topics that you would like to take up. So maybe we'll give parting words ni parting words na lang ni sa iya departamento. Thank you, Gob. Mention mo ang vaccine, no? Ang aton niyang manpower resources, Gob, naka-preposition na niya. So, si Governor magpatindog sang anom ka Advance Negrense District Animal Health Center sa San Carlos, sa EB Magalona, there is San Enrique, Hinigaran, and Kawayan, no? So, initanan, ma-answer ni siya ang pag-monitor, pag-surveillance ng diseases, pag-treat, kag mahimo ni siya ang bululungan kaupod sa mga paravets. So, wala kulba ang aton mga racers in terms of disease surveillance. So, Gob, liwat no ang aton pagpanamyaw sa mga tagpalamati nga ang aton probinsya sa liderato ni Governor Lacson kag ni Vice Governor Ferrer handa gid kag nagabulig tuod sa aton mga backyard racers kag sa aton mga farmers na interlands. So, bayong aga sa tanan. Thank you very much, Kid Doc Dicena. And then I hope nga hindi lang ini nga chimpo ginhatag mo sa amon. Kay every Sunday, ari kami din ni Board Andrew. So, kulang pa ni siguro ang aton nga time. I hope next time i-invite kaluwat na mon dire. So, thank you very much. Kid, kabalo ko nga may date ka. Sa kay Prima. Thank you, Kid Doc. Thank you very much, thank you very Dr. much, Doc. Dicena, and keep up the good work, no? Dako kitang pagsalig namo ni Vice, no, sa trabaho na ginaubra mo subong dira sa DA, and we know that it is indeed very challenging. We'll do everything, no? We'll do everything to prevent ASF from coming in. We'll do everything to continue to support our especially our backyard racers, no? Madamo ginasalamat. Doc, thank you, Kid. Yes, Gob. Oh, Imo ni subong oras, Gob. sige, sige. Okay. Na-mention naman tong vaccine, no? Actually, amo na subong ang aton gina-focus, no, as far as the province is concerned. Amo naman storya pati vaccines for COVID. Just for the public to know, the provincial government has signed an agreement, no, a tripartite agreement between the National IATF, tapos siyempre ang pharmaceutical and the province. This is AstraZeneca. We have ordered 100,000 doses, no? Because ang priority natin is really just our frontliners, no? Meaning frontliners that are employed by the provincial government.
what will happen to the rest? We have also requested for 3 million doses. This is already for the whole province. The whole province. Mga 1.5 million negrenses, no? Amo na nga itong ginpangayuan. Okay? This will come from the national government. Libre ni Vice. Libre. Ang ano lang diri, drawback lang diri, hindi ta kapili kung Isang vaccine. isang vaccine. So whatever is available at any given time, amo nang i-offer sa atong sang national government. But Gob, this 100,000 is only AstraZeneca niya. Iniya AstraZeneca. And then this is for 50,000 government employees. No? Kay nag 100,000 kay duha ka dose na Gob. Yes. No? Masining ka 50,000 government employees. Hindi ni tanan. Hindi tanan. Because pila man lang regular government employees, mga 2,000 plus man lang ganita. What about the LGUs, Gob? Why na sila? Basta unahon nato ang medical frontliners. Okay? Yes, So paiguon ta ni 50,000, we'll try to spread it out as much as possible. Pero muna lang limited to the medical frontliners. Base man sa rekomendasyon sa World Health Organization. So ginasunod lang naton. Now, as to the rest, nagpasalig ba ng national government na tanan ng mga vaccines ni are safe? No? And I'd like to believe so, no? Hindi man siguro na Hindi man ta magimo vaccine, no? Kung and the national government will not put us in a situation yes. na Nga unsafe kita. unsafe kita, no? So as to when, amo ng biggest question. Even ang aton 100,000 doses, we will know next month sa March because AstraZeneca will announce their delivery schedule. So dira nato mabalaan kung saan ogid ang Negros Occidental for the first 100,000 doses. No? As far as the province is concerned, okay? They're saying basi sa third quarter. So be it. So in the meantime, what do we do? Among gyapon no? Face Yes. mask, face shield, Follow the distancing. protocol, observe protocol, face mask, face shield. Oh. Kay diri sa aton ga ano man kita go sa physical distancing. Oh. So observe man kita. So amo nang sitwasyon, no? Parti sa Hygiene gid. vaccine natin as far as COVID is concerned. Anyway, Gob, no? Ini question ko gid, no? Kay pareho sa amon na nakaagi positive, no? Na nag-positive kami sa COVID, no? Last September. There's a report na si AstraZeneca daw hindi pa siya gusto nga ang iyang vaccine ihatag sa mga kaagi na COVID. Kay wala sila kuno ka-test sang kung it will work, no? So for those people nga nag-positive ka gusto and maybe si Pfizer yan nagambal nga siya okay siya whether nakaagi ka or wala ka kaagi. Yeah. So is there a chance also nga makaprocure kita or ining mga individuals like us nga may kwaan for vaccination Yeah. if we want to use Pfizer? It's a good question, no? Ang may problem with Pfizer is ang requirements sa cold storage negative 70. Why wala to sina. In fact, many provinces don't have that, no. Imagine, it was explained, kunyari Pfizer ni siya na vaccine, okay? Negative 70. Pagwa na sa freezer, hindi mo na dayo magamit, ipatow mo pa na mga pilakadlaw. And then after that, when it's ready, you're only given up to 2 days To use. to use it. Imagine, definitely we cannot vaccinate everybody in 2 days, no? So, I prefer na lang ang mga vaccines yung mga freezer that we already have here, yung mga up to negative 10, common na siya, no? Ang AstraZeneca, Gob, negative 3 lang gani. Negative 3 Not to 10, negative I think. 70. Hindi, Grabe. ganit. Even na dry ice even lang if you want butang, eh. Pfizer, there's no assurance also that you can get Pfizer, no? Pati kami ni. We all know 80% of the vaccines, no? Ara na sa kamot sa mga rich countries. Okay. Ang atong ginaawayan 20% na for the rest of the world, no? You could imagine how difficult it is for a country like the Philippines to procure vaccine. That is why ang ginimo ni Secretary Galvez is damo siya pa ginakontrata na vaccines, hindi lang one particular. Kay Hindi makuha bilog. hindi ginamakuha bilog because grabe ang competition, no? The rich countries have already paid in advance, no? Kita yaga problema pata if the procurement law will allow us to pay in advance.
No? So that is now, there's a bill now in Congress to allow, only for this case, no, vaccine, bala, to allow us certain rules, no, to make it easy to purchase this vaccine. Whatever siguro gov nga bill is that, ang aton nga mga congressmen ni we will support that because of this urgency of that vaccine mag-purchase kita. What is clear now is that I think 18 and below are not included sa programa. Because there is no clinical trial for those ages, 18 and below. That's why they do not recommend. Daw kadutay gov sang cases nga mga minors nga na latnan sang COVID-19. Well, dapat lang because hindi bala minors are not supposed to go out yet. So supposed to be ara lang sila sa balay. So the cases should be low, no? Because otherwise, those that are going out, siyempre more susceptible, no? So munang just to make it clear with the public, ang parte sa aton manug-abot na vaccine, no? We are dependent on the national government to provide free gali ni tanan, free. Because from day one, the President said all Filipinos will be vaccinated, libre. Na complicated lang ni kaya Makati, Quezon City, I think even Taguig, may 1 billion. But even the private sectors, they already have this go signal to purchase ang grupo, about the vaccine. not any private sector, ang grupo nila Joey Concepcion, yung Go Negosyo, naka-initial na sila 2.5 million doses. That is the only so private sector. ina ang distribution nila para lang sa mga negosyante man? Para lang sa grupo nila na nag-commit na. Okay. Na nag-commit na, But nagpaybalo siguro na. may deal man na sila, Gob, nga okay, we will purchase this 2.5 million and then we will donate the 1 million to the government. 3 million doses for Negros Occidental that we hope to get from the national government. Dala na private dala sector. na. Hindi lang para sa government. Pero kung gusto mong gid mauna, Vice, you are cordially invited. Draya, Gob, ya daw i-ano ta naman ang protocol da. Kailangan protocol mo, unagid ang gobernador, daso ng vice mo. Actually, ang mayor sang San Juan, si Mayor Zamora, nag-request kung pwede siya mauna. Gindinay. Sundon kay kuno ang Pero unahon tanay ang WHO na priority sector, no? sino may ara, Gob, nga in favor kag may ara man niya hindi pabor sa sini nga vaccine niya hulaton talang anay. Pero kung amo na nga tsuriya nga aton, way kita security nga ang virus ara lang ginanda ginhimo tang vaccine para to counter this COVID-19. By the way, even though injected na ta, we will still follow minimum health standard. Yes, amo ginyagyapon. But you know what I really observed in 2020? Sa ako, natural sa ako, matrangkaso ko 5 times a year. Natural na iya. Pati last year, waigid. The only difference is face mask. So there are other benefits also of wearing face mask, no? Especially kung sensitive ka sa Dust. Sugod pa lang trangkaso, sinusitis, o mga allergies. Pero last year, zero kid. No? So ako daw ay mangkulas. I think for the the longest time we will be wearing this. No? May doon nakita man nato ng benefits of a face mask. At least kung magkadto di nga kung nga YP gasiling magbalik ka paligo ka di. Mo na ang protocol naman sa balay. So ginasunod ta na lang na para safety kita tanan. So that's it for sa vaccine. Yes, go. And kung may bago na development, of course we will just paagi man sa programa mo. We can announce that. Of course, iniagob mas welcome pagid ang aton probinsya. Vice, may storya ako si mo, may interest ka gid sini. Sige, go. Okay. Pwede na sa public? Pwede. I-announce na lang for information. Remember ang aton bridge program. Okay. Sa Guimaras to Negros Occidental. There is already now a new order to make a new feasibility study. Okay. And because nagsulat ang USLS kag Silliman University kay ay na mga species na bala atong Irrawaddy dolphin kag dugong, no. The instruction is also to look at other areas inara sa 3rd district, which is either Victorias or EB Magalona.
So mo na subong ang feasibility study. Feasibility study naman. Not only limited the to 4th district. Dala Man na balo ang kagub, third. gusto ko lang i-clarify ini ang aton kakay last week kina-interview man kita. We're not against with this project. Ang aton lang insakto ang location nga butangan. Yeah. So may ara man kita to position paper nga ginpadala even in the Congress. Ti bago latest pagid nagali ang imo na kay kagabi may nabasahan ko man ang siguro do ara sa Facebook o kon sa ano ni Secretary Mark Villar nga ara sila sa final stage pero ang ila subong ang final stage nga ginahambal ta sina sa feasibility study tanan na i-gather na nila tanan nga information. So anyway, ang latest is they will not only limit the study to Yeah, that's, sa 4th district. Dala na subok that's ang good, good information, ang 3rd district, no. So this is also in response to, remember in one of our PDC we asked for a new feasibility study, Yes. di ba? Because ang former feasibility study, we never saw that. Wala gid. Gapangayon Gapangayon ta pero wala. boy bangani endorsement ina sa RDC even in the PDC. So tagaan man kita, wamatian man ang aton gina-claim. Basically the message I'm getting is that buhay pa ng plano. Oo, Madayong ang Tanan ni ang connection from mas Panay mayo gani na to akon Negros Occidental, no? ang belief ko lang well tagaan man chance i-consider tanan ang mga angles kundi ang appropriate nga lugar para sa sini nga project because this is a form of loan. Filipino people ang mabayad sini kag makabenepisyo from Panay also and the Negros Occidental. Both islands will benefit definitely. Especially tourism. Hindi kita against sini. Ikaw mahilig ka mag-shopping sa SNR, di ba la? Oo. Kita way ta diri SNR, sa Iloilo ta. Board Andrew. Go ang 5 minutes ni ihatag namon sa naga-text diri sa aton ka naga-greet. So we have 10 minutes pa nga to discuss the priority project. Go may ara aside from this vaccine, may ara kapag gusto nga ipabalo sa public. I-mention ko lang no this will be funded from the 20% development fund no. Mga roads naton no and bridges case sa Calatrava we will have that Patunan Agpangi Road no 15 million. In Manapla we will have Sicaba Monte Dalayapan Road and San Pablo Sicaba Road. Hopefully we can get from other funds from national no. Murcia, we have the widening of Murcia Mambucal Road. Okay, requested din ni board Andrew no. Siya gini nag-request. We have also Santa Cruz Campuestuhan Road and Junction National Road Murcia to Murcia Breeding Station. Okay. Valladolid, padayon to ang Valladolid Pacol Lacaron Road. Hinigaran, we have Narawis, Sibukaw, Kamalo, Balo Road. And then sa Binalbagan, may Junction Payao, Carabalan Road. Isabela, we have Isabela, Cansalongon, Amontay Road. Moises Padilla, hopefully we can start this, no? Atong pila ka main road nila da. Ang Junction, Moises Padilla, Padilla Road, no? Sa Ilog, we have Kaningay, Balikotok, Kanlamay Road. Kanduni, we have Kaningay, Balikotok, Kanlamay Road man, okay? And we have one bridge, there is Isabela, conversion of Gintubhan Overflow Bridge to permanent bridge structure, no? So, Nalipat ka you Gob know, ang Lacarluta mo to. okay. Paapas to. Paapas. In fact, we will include that in the annual investment plan. Ay, okay. Hindi tanin nakaagin na sa AIP eh. So, I see. this week we will have a meeting. Included na tong sa La Carlota. Ay, thank you, Gob. Included man tong Taga Lacarluta. included man tong Igamo da. oval na gin-request mo. Oh. Okay. So, mauna anay na sa AIP and then we look for the funding for that. No? Okay. Sige, Gob.
Makasmile man si Vice Google. Hindi, not only oval, pati sa gintugdan tong circumferential road, katuan ginto naton, si Gob Araman, kay inspection. May araman paapas man para kay Mayor Makmak, no? Yeah. May araman sa DSB. So that will also be included sa AIP. Oh, thank you. May ginapa-include man si Toto Andro to Gob. Gamay lang budget, pero ang sa Morsya man nga ginkantuan namon. But anyway, Blagob, last week, may ginkantuan kami ni Board Andrew about this grabing issue sa Quarries. So, hindi ko man pag-i-elaborate subong, pero i-take up na on next week pagid. Kaya mag-request man ding iba naton nga ng mga texter nga mamasyar man sa ila. Siling kong aton niya para man mabalansa tanan, sanction man ni Governor Lacson ang amon nga ginatiyog ni Board Andrew kay ti para for safety man sang community naton Gob. Responsible quarrying man ang gina-provide. Actually, na-mention na ni Board Andrew sa akon, initial information. And of course, investigaw naton kung may penalty, we will find them, no? Kaluyag ko lang gid mag-penalize mo. Nagbayad na to Basta siguro. magbayad. Basta magbayad. Baka pati ko buwasa. Boss. Okay man na. Board ba si may duga? Why naman gila, no? Kaya we only have 6 minutes left. But once again, no, sa tanan nga pumuluyo sa Negros Occidental, Happy Valentine's, enjoy your day, and kami na sa gobyerno, tomorrow back to work, liwat, no? And we will make sure na kung anong amon di mga ginaistoryahan tadi kada Domingo, Vice, hindi ka pakita lang na nga, hindi lang na para lang maihambal tadi, but ginaubrahan tagid na sang no amo na liwat kinapasalamatan ta informasyon kay tungod sa informasyon kita mo nakagiyo kita sa salamat pang kita sa presensya ni Gob kay kaduwatan na siya invite galing kay with those 2 weeks sako siya kayo Vice, may talent fee ni? karon lang karon lang ta do ikaw pa ni magastuhan pag-aga siguro Go ba si may idugang ka sa mga awards mo? Madama kita may salamat. greet ka? Tapos na to. Tapos na. Amo tong duwa ko ka very special woman in my life, no? My mother Menchu kag si EBY, no? Yeah. So happy Valentine's sa inyo duwa. And madama ginasalamat sa inyo invitation. And I hope you can also continue to invite other department heads, no? Yes, of course, Para, amo na ang plano ta, Gob. Because sila ginang nakabalo sa programa, no? Because I expect them to take charge. Ginsugudan na lang Guidance lang. Ginsugudan na lang ni kay Dr. Dicena nga importante manggid ang topic yung pagidsubong. So, yes, Board Andrew. Kag nami na Vice Gob, no, nga na-imbitar ta aton department head. At least bala makabalo man ang bilog nga pumuluyo sa Negros Occidental. Kung ano man ang ila pagpangabudlay sa aton dira mga department heads kag aton mga employees, no. I think no chance ta maning kapasalamat man ta sang ila obra, sang ila dedikasyon kay kuno ay sila pa si iyawan min kita daguro sa sulod sa probinsya. No, so Vice Gob, very good programa kag sigihon ta niya. Sige yun tani. Dra mismo aside from galibot kita, obra ta da sa Kapitolyo, ari pagid for information sa aton nga mga kauturan. Kag every Sunday ngani ko nga ma-tune in sila sa Vice in Action kay diri sa Action Radio. So, pwede na kita ka-greet. Pwede na. Ginagreet. Greetings. Happy Valentine's landa sa kay Brad Dave, kay Sis Dina, kay Sandra, Alfredo, kay Mojin, kay Alex. Ang anak ko ga pamatigid si Jason. Jace, Happy Valentine's. Kay Roswell. Inday Roswell. Kay Mayor Kadoy. Si Mayor Kadoy ning spokesperson ta sa about this bridge Guimaras to Negros Occidental. Imogen. Melrose. Kay Lovely. Kay Melcho. Kay Bonglik. Kay Amor. Lisel. Kay Maki, kay Densi, ng Feli, Arigid, kay Annabel,
Annabel Sabay, Attorney Palik. Go. Si Atty. Palik ya kada Domingo do Kaya kita galantaw gid. fans Tonsubong. Kay Fatty, Dreams, di ko ni makita kay kita mo ga ko. Kurinot na gob ang aton nga agtang sini. Amot na no ganina ang gina-inject na para madula niyang Botox. Botox na. Hindi na lang kita guro kay Manu. Oo, kay 984. Wow, Happy Valentine's. 987. Kay Joel, kay Pepeng, kay Glenda, gina-shortcut ko na lang ni kay may mga greetings man sila sa aton, especially Gob sa imo, sa akon ka kay Board Andrew, kay Diosdado, si Alex Montesa, ya permi ginadiyang Ani man. So, kay Imbong, kay Jerry, si Naomi, kalayo na nisang hinubaan, kapamati man siya sa aton, dabot kikita sa hinubaan sini. Kay Gaspar, kay Mark John, man gid, kay buson ko gid ni tanan, kay Jean Vasquez, Alex Ligay, Robert Castro, Edward Mansueto, kilala la Carlota ni Zoraida Lucero. Okay. Anyway, happy Valentine sa inyo tanan. Board, basi mayara ka, may bilin pa kita mga Kuya, okay na tatlo ko, kami. Mayara gida, gatex sa inyo. Wala galantaw. Mayara gida, gatex sa inyo. Why gid ka text? I-greet ko lang gali si Mayor Rene Gustilo. Upod kami for the past 2 days. Badminton kami sa Very San Carlos. good, good. So, they're looking forward sa pag-abot mo next Makatog month. ito kami next month. May schedule ka mo to. Kaya nagtawag sa sakon, ma-prepare gid siya lunch sa aton. Correct. Together with Congressman Jingo Balmayor. Yes, no? so, Sila gid ko no ma-prepare sang lunch para sa Ti ang dinner, para sa- ya imo ya go. Basta na kay May Gobs. problema. Sige. May problema. Idlaw naman ko to sa mga LGU dito kay Mayor, kay Vice, kag sa mga councilors, kay Congressman Jingo, ay Kay board member Mumoy, di ba? kay Board Mumoy. Titanan Mandara man siguro si Board Pocholo dira. Man, board. Asa si Board sa Musa Board dal mo Sara man. Oh, So sila na Gob ang dason nga mga i-invite man namon dire. Okay. So pwede gali nga ini nga programa. Pwede gid by siya isa ka department head, isa ka board member para So kaina ang introduction ta way kita ka prayer. Pero ang ending ta siguro Lord, thank you gid sa time nga ginatag mo sa amon, sa guidance kag sa this wonderful day sa mga resource person sa amon pinalangga nga gobernador kag sa pumuluyo sa probinsya sang Negros Occidental kag labi na gid sa mga kautoran namon outside sa foreign countries nga nagatanaw subong. May God bless us all kag Lord please protect us from this COVID-19 this pandemic. So this we ask of you through Christ our Lord. Amen. Kay na, Vice, sorry na late ko, no? Kay Valentine's Day, ang akon house help, nag-date siya sa bana niya. So, ako gid nag-plan siya sa akon... Mayo man. Mayo mago. Amo ginaiyago kay mo gani pagsugod lingko dro nga way ka nag-artistahaw. Subong ang aton gobernador artistahon pagid. Amo lang ning ginabal Mayo perfect combination. Sige, madamo Black and white. kinasalamat, Negros, ha? Salamat, gid. Damo kay salamat. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio.
sa